Salmo 133. Pagdayaw sa mag-ulutod nga pagigugma. Daw ano kaayo kagkatahom para sa mga tao sa Diyos nga magpuyo sing tingob subong magulutod kaangay siya sing mahalon nga lana sa olibo nga nagailig halin sa ulo kag sa kwelyo ni Aaron ang iya mga bayo kaangay ini sang tunog sa bukid nga Hermon Tiyang Hermon nagahulog sa bakulod sang Siyon nga nagahulog sa bakulod sang Siyon kay didto ang Ginoo nagsaad sa paghatag sa iya kaayuhan nga kabuhi sa kabuhi nga wala sing katapusan wala sing katapusan Amen.